Sang Archdiocese of Capiz sa idalom sang pagiya sang Catholic Media Network. Sa mga di kalidad nga balita, impormasyon, entertainment, serbisyo publiko, kag pagpalambos sang pagtuo, kami ang makaupod ninyo. Mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Kaalagad, nakapoy ka na bala? O kun ba sinasubuan ka na? Hindi magkabala ka, normal lang ang makabatsyag sang kasubong sini. Gani, iyari ang pila ka mga simple nga pamaagi, agod liwat nga magbangon, magihom, kag magpadayon. Una, mag-inom sang tubig kang magpahuway. Kahibalo ka bala nga makabulig ang bastante nga pahuway, agod ma-recharge ang lawas kag panumduman? Bisan sa lipot lamang nga break, dako na ini nga bulig para sa imo nga ikaayong lawas. Ikaduwa, makigaangot sa mga pinalangga sa kabuhi. Tawgan ukon kamustahon ang pamilya ukon abyan. Inibangod laingid ang pamatsyagan kung may nagapamati sa imo. Simple nga istoryahanay apang dako nga kasulhay sa pamatsyagan. Pangatlo, magguha kang maglakat-lakat. Bisan gamay lamang nga tion sa guha, maka-refresh sang panumduman ang preska nga hangin kag silak sang adlaw. Hindi magkalipat nga magpasalamat sa bisan gamay nga bagay nga may ara ka subong. Kag sa katapusan, isulat ang nabatsyagan. Ang pagsulat isa ka maayo nga pamaagi, agud ibuhos ang kasubo kag kakapoy. Siling gani, hindi man sara nga ihambal, mahimo naman nga masulat. Tandaan, abyan, wala ka gaisahanon. Ang tagsa kaadlaw, isa ka panibago nga panugol. Gani, tatapon na ang kaugalingon, magsalig kag hindi magsungka. Kaya na kaalagad, Sa kakapoy ukon kasubo, masami nga may paglaom, magpahuway Pilipinas! Matuod nga balita, tampad nga serbisyo sa tagsa-tagsa, komentaryo nga wala nga pangontra. Sa balita, serbisyo kag komentaryo, Spirit FM ang bahala sa panyagan nyo. SP na, SK pa. Spirit, balita, serbisyo kag komentaryo. SPSK sa Spirit FM Rojas. Oras 88.1 Spirit FM Rojas Philippines Standard Time, alas 11:35 sa CNN News Live. CNN News Live. Maayong aga Banwa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz, mayong aga Pilipinas. Mayong aga sa aton nga mga kuturan nga matag palamati sa 16 ka makabanwanan sa probinsya sang Capiz, kag sa 47 ka makabaranggayan sa syudad sang Rojas. Sa gihapon nagapamati ka mo diri sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sa Archdiocese of Capiz. Kag sa pangalan sa aton station broadcast team nga ginapangunahan sa aton nalangdon nga Arsobispo, the Most Reverend Victor Bendico Didi. Sa aton station manager, Reverend Father Mark Renflor. Technical Director Alagad Mingming Hueco. Partner Technical Alagad Benny Dalida. Upod man sa aton mga technical staff, Alagad Ana Marie Ledesma, Alagad Albert kag Jonas Pastrana. Mangin kaupon nyo sa pagalagad sa Ginoo pinag sa pagserbisyo sa tao. Ini naman sa Alagad Real de la Rosa para sa Spirit Balita, Serbisyo kag Komentaryo. Spirit Balita, Serbisyo kag Komentaryo. Nagapangayo kita sa katawran ka nagapabot sa aton nga pagpanamyaw sa aton makalagad kag ka-best friends sa kuto malabutan sining aton nga pagwaragwag. Subong adlaw sang Miyerkules. At sa 21 kita sa bulan sang Enero tuig 2026.
Mayong agagid sa makalagad kag best friend naton labi na sa 71 ka mga parokya kag mission stations diri sa Archdiocese of Capiz. At the same time sa makalagad naton dira sa May Chodor Arsalan Trade Center, sa May Burgos Talipapa, sa tanan nga merkado publiko kag mga talipapa diri sa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Kinapabot naman naton nga pagpanamyaw sa makalagad naton sa mga kaiping nga kaprobinsyanan, ang probinsya kang Antique, probinsya Itaklan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, as far as probinsya sang Masbate kag probinsya sang Romblon. Mayong agaman sa makalagad kag best friend naton nga yara sila tag sa ka mga pulian, opisina o na eskwelahan. Kamusta kamuda mga kalagad kag best friend? Sabay pa mangin mabinungahon ang inyong adlaw subong. Apisan nga damo sang hiling nga gawon, damo ilikuton, damo trabahoon. Kabay pa matapos gina mga kalagad. Kag sa aton nga pagtrabaho, no, dapat itan-ay tagi nga aton bugos nga commitment, aton pagkakomitido, ang aton nga paghimakas. Kag of course no ang pagpangamuyo nga mangin mabinungahon ang tanan no sa tagsa-tagsa ka mga hilikoton naton. Sa makalagad naton nga nagakaon na da no panyagada, happy lunchtime sa inyo. Kabay pa mabusugi kamo sa panyaga nyo da subong. Sa mga nagaluto pa lang dati namiaan nyo lang luto nyo. Halong sa pagluto, namialang luto para nami man ng mood sa makatilaw sina. Sa mga kalagad naton nga nagabiyahe subong halong gid. Doble halong kay may tiyempo nga nagaulan-ulan madanlog ang dalanon. Sa mga drivers naton da, mga konduktor kag pasahero, pag-aman sang pagpangamuyo abon mangin safe and sound naton nga pagpanglakaton. Hindi mangin haras-haras sa pagpadalagan sang salakyan nyo da, no? Hindi magsako-sako. May mga pamilya kita nga nagalaom sa aton pagpauli sa tagsa naton kapuluyan. Ano mga ginaubran da mga kalagad kag best friend, kami anay bahala sa mga balita kag impormasyon na dapat ninyo may baluan subong adlaw sang Miyerkules. Kakaron sa aton nga mga pangulong dinalaan Headlines. sa aton diri nga mga balita sa balita lokal. Colegio de la Purísima Concepción o CPC liwat nga mag-abi-abi sa mga alumni sa mabot nga homecoming. Samtang mga manugpangisda nakikistorya sa gobernador, sinapol ginkabig nga mabinungahon. Sa balita regional, Department of Public Works and Highways o DPWH, pagpadasigon ang pagpatapos ang Aganan Flyover sa mga 2026 bilang regalo sa mga Ilonggo. Samtang sa aton nga mga balita national, Bong Revilla priso sa liwat sa Quezon City Jail. Dugang nga balita national, cyber libel liwat nga gingkasar patok kay Barzaga. Samtang impeachment batok kay Presidente Marcos, dead on arrival sa Kamara suno sa isa ka mamalida. Dugang nga balita national, programa sa Department of Education o DepEd, ginusisa ni Senador Rafi. Balita sa simbahan, pabakuron ang espiritual nga kabuhi kaysa pagguha nga imahen, pagangkat ni Bishop Timoner sa mga obispo. Sa ato naman nga ay balita turista nga hapon nakuhaan sang wallet sa Ati-Atian Festival sa Kalibo, credit card gingamit sa mga kawatan. Kag sa aton nga showbiz balita, Ira Lopez nag-react sa ginapasuni regalo ni Mark Leviste sa ex nga si Chris Aquino. Oras naton sa 88.1 Spirit FM Rojas Philippine Standard Time. Alas 11:41 diri sa aton nga pagpangalaga. Bago ang kaundan sa aton gipanglinyada nga balita, hibaloon naton ang lakat sang panahon sa sa datos sang DOST Pag-asa. Spirit Weather Update. Sandig makalagad sa pinakauling nga report sang Pag-asa para sa sining Tropical Cyclone Bulletin number 31. Sining tropical depression nga si Ada.
Diin pagwalas 11 subong nga aga kag valid for broadcast. Tubtob sa masunod nga buletin alas 5 ang takna karon sa hapon. Ang bagyo o tropical depression nga si Ada ginasubay sa karon ang nakatungdan na sidlangan sa bahin sang Philippine Sea ag nasidlangan sang Central Luzon. Samtang lokasyon sang sentro sang tropical depression Ada sa sa available data yara sa 1245 km na sidlangan sang Central Luzon. Dala sining hangin nga naglabos sa 55 km kada oras malapit sa sentro nga may pagmadlos nga naglabos sa 70 km kada oras kag central pressure nga 1000 hectopascal. Ang hulag sirin na katungdan na sidlangan sa sulod sang 10 km kada oras. Samtang wala naman sang tropical cyclone wind signal nag-apekto sa bugos gabahin sang Pilipinas. Samtang sa ato naman nga daily weather forecast, ang Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Bicol Region, Aurora, kag Quezon, suman ng Metro Manila, Ilocos Region, rest of Central Luzon, ban nga bahin sang Calabarzon, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Marinduque, kag Romblon. Mahimo makisparan siya sa magalumon nga kalangitan nga may lulap ng pagulan-ulan pagpanagop kag pagpangilat dala sang northeast monsoon. Wala sa anuman nga epekto. Samtang sa iban nga bahin sang Pilipinas, mahimo makisparan siya sa magalumon nga kalangitan nga may lulap ng pagulan-ulan pagpanagop kag pagpangilat dala sang localized thunderstorms. May posibilidad sang pagbaha kag landslide, labi na sa tion sa mamunog kapag ulan-ulan. Sa forecast wind kag coastal water condition ang northern Luzon kag eastern sections ang central kag southern Luzon. Sugman iban nga bahin sang central Luzon, mahimo makisparan siya sa mabaskog tubtob sa tuman ka baskog gayup sang hangin nagikan sa naminan na sidlangan. Karagatan may kasarangan tubtob sa mabaskog ang balud nagalabos sa 2.8 to 4.5 meters. Ang eastern section sang Visayas mahimo naman makisparan siya sa kasarangan tubtob sa mabaskog gayup sang hangin nagikan sa naminan padulong sa naminan nakatungdan. Ang kadagatan mangikasarangan tubtob sa mabaskog ang balod naglabos sa 1.5 to 2.8 meters. Iban nga bahin sang Pilipinas, mahimo naman makisparan siya sa makanay tubtob kasarangan nga hiyup sang hangin nagikan sa naminan na sidlangan padulong sa naminan nakatungdan. Ang kadagatan makanay tubtob kasarangan samtang ang balod naglabos sa 0.6 to 1.5 meters. Minimum temperature nato sa mga adlaw 23.4 degrees Celsius alas 7 ang takna kaina sang aga. Maximum temperature 30.6 degrees Celsius alas 2 ang takna karon sa hapon. Nagbutlak sa aring adlaw alas 6:25 kaina sang aga. Magatunod ini alas 5:50 karon sa hapon. Samtang sa aton naman nga regional weather forecast, partikularmente sa bugos nga Visayas kag diri sa aton sa probinsya sang Capiz, subong adlaw mahimo kita makaeksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga malulap na pagulan-ulan pagpanagop kag pagpangilan. Ang hangin mangikasarangan tubtob sa mabaskog samtang ang direksyon na minhan padulong sa minhan na sidlangan. Ang kadagatan mangikasarangan tubtob sa mabaskog. Minimum temperature naton sa mga adlaw sa Capiz 26 degrees Celsius, maximum temperature 31 degrees Celsius. Buwas kadlaw sang Webes, sa gihapon mahimo kita mag-eksperyensya sa mabaskog nga uyop sang hangin nagikan sa naminan na sidlangan. Ang kadagatan mangin mabaskog. Minimum temperature naton buwas nga adlaw ginabulbanta yara sa 26 degrees Celsius. Ang maximum temperature naman ginabulbanta yara sa 30 degrees Celsius. Spirit Weather Update. Oras naton sa 88.1 Spirit FM Rojas Philippine Standard Time. Alas 11:46 diri sa aton nga pangalagad. Sa aton nga pagbalikbanwang kaundan sa aton gipanglinyada nga balita. Diri sa Spirit Balita, serbisyo kag komentaryo. Standby. Matungod nga balita, tampad nga serbisyo sa tagsa-tagsa, komentaryo na wala nga pangontra. Sa balita, serbisyo kag komentaryo, Spirit FM ang bahala sa panyagan nyo. SP na, SK pa. Spirit Balita, serbisyo kag komentaryo, SPSK sa Spirit FM Rojas. Sa mga pinalangga namon nga kaalagad, kamo nagapamati sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sang Archdiocese of Capiz sa idalom sang pagiya sang Catholic Media Network. Sa mga dikalidad nga balita, impormasyon, entertainment, serbisyo publiko, kag pagpalambos sang pagtuo, kami ang makaupod ninyo. Mas ginpabaskog, mas ginpasangkad,
kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Mga kaalagad, mangin alerto kita tanan. Kadungan sa pagbukas sang panahon sang tig-ululan, nagataas na naman ang kaso sang dengue diri sa aton. Kinahanglan naton nga halungan ang aton ni kaayong lawas, ilabi na ang aton nga mga kabataan. Ang dengue ginadala sang lamok nga Aedes aegypti, kag nagahalin sa mga stagnant nga tubig, pareho sang ginbilin sa lata, drum kag mga guba nga goma. Ano bala ang sintomas sang dengue? Hilanat, sakit sang ulo, palalakit sang kalawasan kag kasukasuan, rashes ukon pula-pula sa panit, kag pagdugo sang ilong ukon baba. Ano ang aton pwede nga himuon? Limpyuhan ang aton palibot, takpan ang mga container nga may tubig, magpa-check gilayon kung may sintoma, kag magamit sang mosquito net, mosquito repellent kag mga bayo nga may mahaba nga manggas. Basta magbinuligay kag may ihibalo, malikawan naton ang dengue. Maghalong kita tanan. Limpyo nga palibot, protektado nga pamilya. Halong mga kaalagad, ang ini nga pahanumdom ang buylog nga ginadulong sa inyo sang Capiz Provincial Health Office kag sang 88.1 Spirit FM Rojas. Gusto mo bala sang preska kagalidad nga pagkaon sa imo panimalay o kon negosyo? Sa Cal's Poultry Supply, mayara kita sang preska nga itlog kag dressed chicken nga sigurado nga malimpyo, luwas kag barato. Perfect para sa imo negosyo, karinderya o kun bisan sa adlaw-adlaw nga kalanon sang imo pamilya. Bakal na sa Cal's Poultry Supply para sa pamilyang Pinoy, the freshness you deserve. May branches kami sa Rojas Avenue, Rojas City, sa luyos ang BY & Sons, Kilometer 1, Rojas City, sa Brotarlo Building, kag Chidoro Arsenas Trade Center. Para sa inyong order, makigaangot lamang kay Mr. Ian Adonay, Sales Manager, sa 0908-875-7558 o kun kay Miss Jocelyn Bautista, Booking Agent, sa 0908-819-2446. Mahimo nyo man nga ma-follow ang amon Facebook page kag Instagram account nga at Cal's Poultry Philippines. Cal's Poultry Supply, preska kag sigurado. Ang mga pangarap natin, ilapit nating palagi sa ating pagkatao. Ang taong walang pangarap, para siyang ibon na tinanggalan ng bagwis. He can't fly anymore. You can't fly anymore without wings. Kapag tayo ay nawala ng pangarap, parang namatay na rin ang ating pag-asa. Ang pangarap ang humihila sa atin upang magawa natin ang mga bagay na hindi sana natin kagyat na magagawa. Sabi nga, pag tayo nangarap, ang pangarap natin turns us to become better than our best. Sa pamamagitan ng ating metal, ang lakas ng loob, kaya nating gampanan ang mga bagay na sa akala natin hindi natin kaya. Pet lover ka bala? Ginapangita mo ang maayo, barato, kag masaligan nga serbisyo para sa imo pinalangga nga kuring kag ido? Ari na ang Capiz Prime Veterinary Services Animal Clinic. Makita sa Kilometer 2, Barangay Lawaan, Rojas City. Nagahatag kami sang kompleto nga serbisyo para sa mga kinahanglanon sang imo kuring kag ido. Vet Home Service. Kami ang magakadto sa inyo. Konsultasyon kag pagpabulong, laboratory kag blood works, deworming kag vaccinations, low-cost spay kag neuter, surgery kag emergency cases, kag confinement para sa mas kinahanglan nga pag-atipan. Bukas Lunes tubtub Domingo, magluwas lamang sa adlaw nga Miyerkules. Para sa appointment o kung mga pamangkutanon, mahimo lamang magtawag sa 0930-654-8929 o kung sa 0966-994-0050 kag sa telephone number nga 520-0328. Bisitahan man kami sa Facebook sa Capiz Prime Veterinary Services Animal Clinic. Para sa luwas,
mapagros, kag maripayon nga mga kuring kag ido. Capiz Prime Veterinary Services Animal Clinic na ang kadtuan. Capiz Prime Vet, alagang prime, serbisyong prime. Matungod nga balita, tampad nga serbisyo sa tagsa-tagsa, komentaryo na wala ka pangontra. Sa balita, serbisyo kag komentaryo, Spirit FM ang bahala sa panyagan nyo. SP na, SK pa. Spirit, balita, serbisyo kag komentaryo. SPSK sa Spirit FM Rojas. Oras 88.1 Spirit FM Rojas Philippine Standard Time, alas 11:53 sa aga. CMN News Live. Balik diri makalagad sa aton nga palatuntunan sa 88.1 Spirit FM Rojas, Spirit Balita, serbisyo kag komentaryo sa gihapon ka po ninyo alagad Real De La Rosa. Diretso kita banwa sa pagdulong sa inyo sa mga balita nga natipon sa 88.1 Spirit FM Rojas News Team. Diri sa aton nga pagpangalagad subong adlaw sang Miyerkules. Kagkaron sa aton labing unang nga balita sa balita lokal, Colegio de la Purisima Concepcion o CPC liwat nga mag-abi-abi sa mga alumni sa maabot nga homecoming. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 4, alagad Apple Queen Labrador. SBSK Report. Liwat nga maghihiwat sang alumni homecoming ang Colegio de la Purisima Concepcion o CPC sa maabot nga Pebrero 21, 2026 nga magatipon sa mga graduado gikan sa nagkalain-lain nga mga batch para sa isa ka adlaw sang pag-updanay, pagpasalamat kag pagpaambit sa mga handumanan. Ang hilikaton magasugod sa alas 2 sang hapon nga may isa ka pagtirilipon sa CPC main campus. Sa diin ang mga alumni ginapaabot nga magatipon kag magapakig-angot liwat sa mga kaupod ng Purisimians. Pagasundan ini sang isa ka caravan sa alas 3 ang hapon padulong sa CPC Boulevard nga nagasimbolo sang paghiusa kag bugal sa tunga sang mga alumni. Sa alas 4:30 sang hapon ang isa ka misa sa pagbukas pagahiwaton sa San Lorenzo Event Center nga magamarka sang espirituhanon nga programa sang kahiwatan kag magahatag sang pagpasalamat para sa ginambit nga pagpanglakaton sang komunidad sang mga alumni sang CPC. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Apple Queen Labrador, 88.1 Spirit FM Rojas. Spirit Balita Lokal. Madamo giging salamat alagad Apple Queen Labrador sa gindulong report diri sa aton nga pangalagad. Ang selebrasyon magatapos sa isa ka programa kag fellowship sa alas 6 ang gabi na nagapakita sang mensahe, presentasyon, ang oportunidad para sa mga alumni nga mabag-o ang kangtanan sa institusyon kag sa tagsa-tagsa. Ang CPC Alumni Homecoming 2026 nagaserbing imbitasyon para sa tanan nga Purisimian alumni magpauli o kung magbalik kag magsaulog sa ilang nagpadayon nga kangtanan sa eskwelahan nga nakabulig sa pagtion sa ila akademiko kag personal nga formasyon. Sa liwat ginaagdagid sang Colegio de la Purisima Concepcion ang eskwelahan sa Archdiocese of Capiz ang tanan nga mga alumni on mga kaalagad ta nga Purisimian sa di makamungabahin sang kalibutan o kung pungsod Pilipinas o kung probinsya sang Capiz i-welcome gid sa liwat kag excited nga mag-abi-abi atong pinilangga nga Purisima. Ini sa maabot nga Pebrero 21, 2026, Sabado ina nga adlaw, wala sang trabaho. Kaupod ang tema nga Living Blessings, Sharing Hope. Again, alas 2 ang takna sa hapon. Dira matipon-tipon, kung magtililipon sa alas 2 sa CPC Main Campus, Arzobispo Street, Rojas City. Ang mayara sang pagaywaton nga caravan. Ang caravan mga kaalagad ti alas 3 sa hapon pakadto sa CPC Boulevard Campus. Alas 4:30 sa hapon opening mass kag pagaywaton inadira sa San Lorenzo Event Center sa CPC Arnaldo Boulevard Campus. Kag alas 6 sa gabi ang programa kag fellowship night. Mayara sang registration nga worth 300 pesos. Initi magaserbe nga donasyon ninyo
para sa mga likoton sang alumni affairs. At the same time, sa bugos nga Purisima, no? Kay manti kay balo kita ang Colegio de la Purisima Concepcion padayon man nga naghatag sang bulig kung suporta sa aton nga makuturan. Labi na si yadto man nagakinanglan nga mga barangay. Kag mahimo man makareserve sa inyong alumni shirt sa balor nga 400 pesos sa alumni office CPC Main Campus. Palihog lamang makigangot kay Alfie o kung magtawag sa 0916-425-0064. Sa liwat 0916-425-0064. Agada ng bugos ninyong mga classmates na mga kalagad. No? Magtilipon kita sa Purisima, magpaambit, no? Kag ini bilang isa sa aton maukod nga pagpasalamat sa nasambit nga eskwelahan nga nagdihon nagporma sa aton nga mangin isa ka maayo kag madinilag-on nga individual sa tagsama naton kabahin. So kabay pa no, suportahan naton mga kalagad ang CPC Alumni Homecoming 2026 sa Pebrero 21, 2026, Sabado nga adlaw. Oras naton sa 88.1 Spirit FM Rojas Philippine Standard Time, alas 11:58 diri sa aton nga pagpangalagad. Sa dugang naton diri nga balita lokal, mga manug pangisda na kay istorya sa gobernador kag ang sinapol ginkabig nga mabinungahon. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 3 sa alagad Ronaline de Guzman. SBSK Report. Ginkabig nga produktibo ang isa ka dialogo sa tunga sa pila ka mga manugpangisda kag ni Capiz Governor Ferdinand Castro matapos nga nagbisita ang mga inigikan sa mga barangay sang Dulangan, Kasanayan, Binawbawan kag Rosario sa Banwa sang Pilar, subong man ang mga nagikan sa barangay Marita kag Pundol sa Banwa sang President Rojas sa Governor's Office kahapon nga adlaw Enero 20. Sa nasambit nga sinapol, ginapaabot sa mga manugpangisda ang mga isyu. Una nga may kaangtanan sa pagbakal sa mga gamit sa pagpangisda nga ila natalana nga mabato na bilang dugang nga suporta para sa ila pala nga buhian. Nagalabot sa 78 ka mga manugpangisda ang ginalauman nga makabenepisyo sa pagpanagtag sa mga materyales sa idalom sang isa ka proyekto sang gobyerno probinsyal. Ginapahayag ni Governor Castro nga ang probinsya may pila ka mga asosasyon sa mga manugpangisda nga naga-operate sa idalom sang task force pagdumdum nga nagatutok sa pagsabat sa mga kinanglanon sang sektor sang pangisda. Ginhatagan naman sinisang importansya nga nagapabilin nga komitibo ang gobyerno probinsyal sa pagbulig sa mga ini nga nagapangayo sang suporta sa iya talatapan. Alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo, Ronelyn de Guzman para sa 88.1 Spirit FM Rojas. Spirit Balita Lokal. Madamaging salamat alagad Ronalyn de Guzman sa gindulong reporter sa aton nga pagapangalagad tigin tumod man sang gobernador. Naon sa nasambit nga hinunanon ang natuy sa illegal fishing activities. Bilang isa sa mayor nga kabangdanan sa pagnubo sang patubas, nga malain ang pekto sunod diri sa palangabuyanan sa mga manugpangisda. Dugang sini gininganyo man sang opisyal ang nasambit nga sektor nga mag-organisar sang mabakod kag tayuyon nga mga asosasyon sa ilatag sa kamunisipyo. Agod nga masiguro ang padayon nga pag-angkon sang mga programa kag inisyatibo sang probinsya sa idalom sang task force pagtumdom nga nagatuyo sa paghatag sang malawig nga suporta sa komunidad sa mga manugpangisda. So kabay pa no, padayon ang atong pagtinguha kag paandaman sa mga ilegalistada no nga sa gihapon komitido ang gobyerno probinsyal, ang atong Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, iban pang ahensya nga pang-ayam no magpangdakop sa inyo. So samtang temprano pa untata nyo na bisyon nyo. Kay kaluoy sa aton nga mga manugpangisda, partikularmente mga magagmay nga manugpangisda, halos wala na sang kuwa bangod sa illegal ninyo nga mga buluhaton. Sugin pa siguro sang gobernador nga magatinguha gid ang gobyerno probinsyal no nga malagas ining mga illegalista kag of course matagan sang nagakaygo nga suporta ang aton nga mga manugpangisda. Pila sa mga nagakaangay nga suporta no ginahinyo sa nila alakip na dira no mga fishing gear, motorized boats, no, post-harvest facilities, practical training.
Ano yung mga dapat no nga ginahatag sa aton mga manugpangisda. Iti balaman nato ng Capiz no, syudad sang Rojas kilala nga seafood capital. Paano pa nakaroon mangin seafood capital kung ang balga ni Bishop Bandico walang seafood mahal. Diba lang? Nga pabugal nato ni sa bugos sa kalibutan pero kalain lang ay mga turista, mga bisita nga padulong diri nga mahalan sa mga isda ta or sa mga panguha sa kadagatan no or sa mga seafood. Sa kabay pa no, madamo nga suporta para sa ato manog pangisda para at least madamo man ang patubas no sa once nga magdamong patubas di amat-amat man nubo ang presyo sa mga produkto sa kadagatan o kung sa mga seafood. And isa sa mga ton ginahandom no ang mabuligan sila especially sa marketing or market linkages, livelihood diversification. Isang sa Social Action Center kita no ginatinguan gid naton ini of course cash assistance kag insurance no or indemnity protection para sa aton nga mga manugpangisda sa tion sang kalamidad o pakadula sang pangabuy-anan. Pinagi sa indemnity claims sa insurance coverage kag protection sa territorial waters no ang balta kag training especially sa mga kooperatiba kung asosasyon nila. Kabay pa no, para sa itong mga manugpangisda sa Capiz, importante ang pangkabugusan nga suporta. Di lamang no, technical nga kagamitan, kundi pati na ang access sa merkado, paghanas, pinansyal nga ayuda, seguridad sa kadagatan kag mga pasilidad nga makabulig sa post-harvest processing. Amo man ni ang ginahandom no kaginatinguan sang gobyerno probinsyal sang Capiz. Alas 12:04 diri sa aton nga pagpangalagad dito kita banwa sa Balita Regional. Department of Public Works and Highways sa DPWH magapadasigo na pagtapos ang Aganan Flyover sa mga 2026 bilang regalo sa mga Ilonggo. SBSK Report. Nagpromisa ang Department of Public Works and Highways sa DPWH nga pagapadasigo na pagtapos sa Aganan Flyover nga nagatuyo nga matuman ini sa katapusan sang tuig 2026 agud magserve nga Christmas gift para sa mga Ilonggo. Ang Aganan Flyover isa sa mga nagapangunang nga proyekto sa infrastruktura sa banwa sang Pavia, Iloilo. Ang naguntad sa inisyal nga target nga pagtapos sini na orihinal nga gitala na sang tuig 2023. Ipayag ni DPWH Secretary Vivencio Vince Dizon naging siguro ini sang presidente o kung ginsugo ini sang presidente nga tapuson ang proyekto sa mga tuig kag pagasiguraduhon nga matabo ini. Ginimo ini sang tiglikom bilang sige nga tikang pagkatapos naging pagwa ni President Ferdinand Marcos Jr. ang direktiba nga tapuson ang tanan nga madugay na nga ginaulat nga mga proyekto sa infrastruktura sa bugos nga pungsod sa katapusan sang tuig. Samtang ginaduso ang pinakamadasig nga pagtapos ang proyekto, gimpayag ni Dizon, hindi dapat ikompromiso ang kaluwasan sa mga pumuluyo. Samtang sabay naman sang pondo sa ibabaw sang 802 milyones pesos kamong original nga gasto sa flyover, dugang nga 229 milyones pesos ang igapain sa mga tuig para sa rectification works sini. Suno kay Dizon, ginalauman nga magabalik ang konstruksyon sang flyover sa tunga-tunga sang bulan sang Pebrero. Spirit Balita Regional. Sa wakas no natagan sa tagan gid man sang nagakayko nga pagtamod mga kalagad. Kay mantikon nakakadto kamo sa Iloilo, isa ini sa mga talupang donda naging tukod pero hindi bakod. But silingon wala pa matapos sa makalagad kay suno sa mga kauturan ta no, hindi man mabakod ang pagpahimo sini. Ano bala ang natabo diri kita ta to sa interview no kag nakita ta man sa video nga mismo si Secretary Dizon, Vince Dizon ang nagpanawag sa kontraktor pamangkot anong tabo sini kontraktor. Tingaman na sa subong wala ni matapos no, damo sa mga tse-tse damo to sa mga tuad mga kalagad. Pero sa aton nga pagpangusisa no ining Aganan flyover sa Pavia wala matapos sa pila ka tuig bangod sang series ang technical design kag funding issues nga nagresulta sa pagkatrasar kag pagkasuspender sang konstruksyon.
Unati may problema sa disenyo kag struktura o na pundasyon sini kaya napangunang rason sa pagkaatrasara suno sa mga inhinyero sa laang soil assessment kag foundation design sang proyekto. Sa dinti na hibaluan nga kulang kung hindi tsakto ang kadalumon sa mga pilings o pundasyon. Rason nga hindi ini structurally sound kag delikado para sa publiko. Ni man nagresulta sa suspension sa aktual nga construction. Sa isyo naman sang pagka-suspend sa mga kalagad nauntat ang construction sang 2022 sa mga 81% na lang na himo bangod sa structural flaws kag safety concerns. Bangod diri kinahanglan nga review kag rectify ang disenyo bago padayon ang trabaho. That is why sang sininga January 2026 inmando sang Department of Public Works and Highways ang pag-hire sang third-party foreign consultant ago i-assess ang disenyo kag struktura bag-o gilayon nga padayonon ng konstruksyon. Niagod nga siguraduhon ang kaluwasan sang flyover bag-o pa man buksan sa publiko. Kag ang isyu sa kakulangan sang pondo kag dugang nga gastos. Bangod kinahanglan ang rectify ang disenyo, magadugang naman sang structural works kaangay sang jet grouting kag foundation strengthening. Nagakinahanglan sang dugang nga pondo sang kapin 285 milyones pesos kung masobra pa sa original nga pondo bago magsugod ang bag-o nga bahin sang construction. Kag ang madugay na pag-atrasar sa aganang flyover nagdulot sa public frustration kag pressure gikan sa opisyal. Higit ng panawagan sa DPWH nga magatag sa matag nga plano kag aksyon agud matapos ang proyekto. That is why sang diligan sa magpadulong mismo sa nasabit nga area si DPWH Secretary Vince Dizon amo ning una ginambal niya gid. Tapuson dapat subong tuig bilang regalo sa mga Ilonggo. And nagalaom kita nga matapos ina. Pero hindi lang dira nagauntat mga kalagad. Dapat mapanabat ang kontraktor, sino mang nagduso sina nga proyekto nga man nag-abot sa ponto, kinanglan pag isang dugang 802 million pesos worth inang nasambit nga flyover. Tinawyang lang to or anong natabo gid dapat maimbestigaran gid ni. Alas 12:09 diri sa aton nga pagpangalagad sa dugang naton nga mga balita nasyonal. Anay Senador Bong Revilla priso sa liwat sa Quezon City Jail. Para sa detalye sa nga balita, yara sa liwat sa line number 3 sa Alagad Ronaldin de Guzman. SBSK Report. Priso liwat sa Quezon City Jail si Anay Senador Bong Revilla matapos voluntaryo nga magsungka sang Lunes ang gabi kasunod sang ginapagwa nga warrant of arrest kag hold departure order sa Sandigan Bayan Batok sa iya. May kaangtanan ini sa kaso nga malversation nga ginpasaka sang Office of the Ombudsman Batok kay Revilla kag sa anom pa nga may kaangtanan sa 92.8 million pesos nga ghost flood control project sa Pandi, Bulacan. Kaupod ni Revilla nga nagpadulong sa Sandigan Bayan si Interior and Local Government Secretary John Vic Remolla sa diin nagpiyansa ang anay senadora sang 90,000 pesos sa kaso nga graft nga ginapangatubang sini apang non-bailable naman ang kaso nga malversation. Suno kay Sandigan Bayan Special 3rd Division Chairperson kay Associate Justice Carl Miranda ang temporaryo nga paghunong kay Revilla sa QC Jail Male Dormitory sa Payatas, Quezon City ang bangod man sa hearing sa petisyon sini kag hinyo ni PNP Acting Chief of Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. nga hindi na magpapriso sa mga persons deprived of liberty o kon PDL sa PNP Custodial Center sa Camp Crame. Alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo, Ronaldin de Guzman para sa 88.1 Spirit FM Rojas. Spirit Balita National. Madamo gigasalamat alagad Ronaldin de Guzman sa gindulong report diri sa aton nga pagpangalagad. Anong Camp Crame ni? Camp Crame ni Pero nakapagkit mga kalagad sa sulat sang PNP nga ang PNP Custodial Center nagaserbing prisuan sang mga ginapatihan, terorista kag mga suspetsado sa iban nga heinous crimes. Makabigman sa diri nga high risk detainee Sanday Revilla kag isa ka burden sa PNP bangod kinahanglan ang tugang kapulisan nga magpantay.
Kag wala man ini mga kalagad no, sa bahin sang ginatuad ni Remulla sa press briefing nga masarangan o kon rason nga hindi may prison sa Revilla sa PNP Custodial bangod nga pagagubon lamang sini ang pagtukuron kapag unga opisina sang PNP. Sa nabaluan, 6 sa 7 kakusado ang yara sa kustodiya sa mga kapulisan nga ginalakipan ng Revilla, anay DPWH Bulacan District Engineers Bryce Hernandez, JP Mendoza, kag RJ Domasig. Sugman si DPWH personnel Juanito Mendoza kag Cristina Pineda. Sa dugang naton nga balita national, cyber libel liwat nga gingkasar bato kay Barsaga. Para sa detalye sining balita, yara sa line number 2 si Alaga Jessa Revelio. SBSK Report. Panibago nga cyber libel complaint ang ginapangatubang ni Cavite 4th District Representative Kiko Barzaga. May kaangtanan sa gihapon sa social media post nga nagbaton ang National Unity Party o kon NUP sang suhol gikan sa business tycoon nga si Enrique Razon. Agud suportahan si Anay Speaker Martin Romualdez. Ang kaduwa nga reklamo ginpasaka ni House Deputy Speaker Ronaldo Puno sa Antipolo City Prosecutor's Office. Una na nga nagpasaka sa 110 million pesos nga cyber libel case si Razon sa Makati City Prosecutor's Office batok kay Barzaga. Sa karon, suspendido pa si Barzaga, may kaangtanan sa ginadagdag nga 60-day suspension sa adtong Disyembre sang House of Representatives matapos mapamatud-an nga guilty sa mga hindi insakto nga pamaltasan sa iya mga social media post. Nga magatapos na sa Enero 30, 2026. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Jessa Revelio, 88.1 Spirit FM Rojas. Spirit Balita National. Madamuging nga salamat Alaga Jessa Revelio sa gindong report diri sa aton nga pagpangalagad sa piyak nga bahin. No? Nag-public apology naman si Barsaga kay Razon. Kagin gipahayag man diri no? Ni Barsaga nga malain lang sa diri ang iyang balatsyagon bato kay Razon. Bangod wala ini nagkadto sa haya sang iya amay nga si Anay Representative Elpidio PD Barsaga nga napatay sa tuong Abril 27, 2024. Rason nga nahimo niya ini kag bunga man sunod diri sang misinterpretasyon. Grabe maka mo naglain lang chat buot mo, patu-patuan mo tong tawo, ilang tawa. Sabi mo, kwan lang na barkada mo. Or ordinaryo lang ang tawo, bilyonaryo na doy. Pero lang tawo na ito makalagad, kaya may unod ng hambal ni Barsaga. Alang taon ta kay may gipasaka ding 110 million pesos no nga balor sang cyber libel case si Razon sa kay Barsaga. Sa dugang naton diri nga balita, national impeachment bato kay Presidente Marcos. Dead on arrival sa Kamara suno sa isa ka mamalidha. Para sa detalye sa nga balita, yari sa line number 3 sa Alaga Ronaline de Guzman. SBSK Report. Ginasiling nga isa ka basura kag dead on arrival na sa Kamara ang ginduso nga impeachment complaint bato kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. may kaantanan sa ginapasuning nga korupsyon sa 2025 budget, particular na sa unprogrammed funds. Ginapahayag ni Senior Deputy Minority Leader kag Caloocan City Representative Edgar Irias nga natalinhagaan ini sa motibo sang impeachment bato ka sa presidente apang sa tunga sini mismo nga siya ang magaboto agud ibasura gilayon ini. Ang reklamo ang ginapasaka ni Attorney Andre De Jesus kag gin-endorso naman ni Pusong Pinoy Party List Representative Journey Jet Nisay. Sang mapamangkot naman si Iris kung posible nga isa ini kakaso sang impeach me, ginapahayag sini nga mahimo kag sara nga may baluan ang motibo sini sa pagahiwaton nga hearing sang Justice Committee. Alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo, Ronaline de Guzman para sa 88.1 Spirit FM Rojas. Spirit Balita National.
Manabuging salamat alagad Ronaldin de Guzman sa gindulong report diri sa aton nga pagapangalagad. Sunod diri gindali-dali lang ang impeachment kag wala sang makit-an nga elemento nga may ebidensya nga mapag-on. Magluwas na lamang sa balita nga nagagwa sa dyaryo. Ti buron man sunod diri ang nagpadayon nga reklamo bangod may 1-year bar rule kag magluwas diri ti nga sunod diri kinahanglan na kakason sa pwestong presidente nga malapit naman nga matapos ang termino. Ginatagan man sang pagtamod sang mamalida nga tanan nga ground sa reklamo ni De Jesus. Mga basura lamang kag mabudlay mapamatud-an lakip diri ang kidnapping kag pagsungka kay ani Presidente Rodrigo Duterte sa International Criminal Court o ICC sumo ng graft ag corruption sa 100 billion pesos insertions tumod ni anay ako Bicol Party List Congressman Zaldico nga basura man suno diri. Ilang taon-taon basura gin man. Once nga maduso na dira kon matagan sa pagtamod sa lower house mga kalagad. Balusay na ni sila sumong ang problema dahil makalagad yung mga Pilipino yung nag-antos sa ilagi na ubra. Pamuyuan nato mga kalagad no? Nga mag-abot sa punto tani makonsensya man ang ara sa palangakuan pagimuon ang ilang nagakaigo nga mga katungdanan para si kaayos ang tagsa-tagsa. Sa dugang naton nga balita national programa sa Department of Education o DepEd ginusisa ni Senador Raffy. SBSK Report. Ginusisa ni Senador Raffy Tulfo ang programa sa Department of Education o DepEd sa nga expanded government assistance to students and teachers in private education o EGATSP. Nasunod rin ginabusos ang pila ka opisyal. Sa hearings ang Senate Committee on Basic Education ginkwestiyon ni Senador Tulfo ang proseso sa pag-apply sa EGATSP kag kung diin sino ang ginbaton sa programa. So diri nga dapat may proper vetting nga grehimo ang DepEd sa mga aplikante god masiguro nga makadtong bulig sa mga matuod nga kwalipikado nga estudyante. Ginpamangkot naman ni Senador Raffy kung paano nakasiguro ang DepEd nga mga estudyante nga sakop sang EGATSP ang matuod nga nagikan sa mga congested schools. Kung wala naman sunod diri sang bastante nga kasarang ang hensya nga maayo nga ma-screen ang mga benepisyaryo. Spirit Balita National. Sa nasambit nga ring ti aminado man ng DepEd nga wala sila sang bastanteng ikasarang sa karon nga rason nga gintumod ni Idol Raffy nga dapat itun-an kag kayuhon sang maayo sang ahensya ang sistema sang programa. Sunod naman kay Senador Tulfo, tuyuan sang EGATSP nga ma-decongest ang mga pampubliko nga eskwelahan kag ma-accommodate ang mga estudyante nga yara sa iban nga eskwelahan. Apang gintumod ni Senador Tulfo ang pamangkot, identified bala mga area sa mga eskwelahan kag ma-monitor bala sa maayo mga benepisyaryo nga estudyante. Dugang pasining kon mas nagakadapat man no tagan sang prioridad ang programa labi na sa poorest of the poor. Apang may nabaton sunod diri nga impormasyon nga may palakasan sa programa kadamuan sa mga nagakuha sang voucher. Hindi man lakip sa mga o wala man malakip sa mga pigado nga mga sektor. Ay, hindi ako mag-tell no. Halin pa ni sadto nga mga problema kon issue hindi lang sa DepEd, hindi lang sa DPWH, bisan ganin sa pagpangayo sang financial assistance, di ba la? Amo ni isa sa mga sistema nga ginapangayo o kung ginapangabay naton nga mauntat na kuntani kapalakasan at the same time nang daw halos magluhod-luhod ka bala daw sa mga santo. Sobra pa sa mga kunano pa nga mataas no. Sobra pa sa mahal nga Dios nga ginadudhan. Amo na bala tani madumduman ini sang gobyerno ta nga ang aton nga mauturay labi ng mga pigado tuman naman ina ang natugang paghangkat sila kabuhi. Hindi na pagdugangan pa pinaagi sa pagpabudlay si ila no paghatag sa mga requirements nga kunano-nano dira labi sa pagpangayo sa mga kinahanglan nga bulig no sa pa-ospital na supposed to be dapat libre tanan. Baka dako man sang pondo may PhilHealth pa. Ay nako. Amala niya daw ginahay blood.
Sa dugang naton nga balita sa simbahan, pabakuro ng espiritual nga kabuhi kaysa guwa o kon pangguwa nga imahen, paghangkat ni Bishop Timoner sa mga obispo. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 4 si Alagad Apple Queen Labrador. SBSK Report. Ginatagan sang pagtamod ni Pagadian Bishop Ronald Anthony Timoner nga kaupod sang pagsabat sa pagpanawag sang Dios among pagtalikod sa kamungayaan kag kasiguraduhan kag pagpili sang pagtuo kag pagsunod. Sa iya homilya sa unang adlaw sang 4-day seminar sang obispo sa 131st Plenary Assembly sang Catholic Bishops Conference of the Philippines sa misa nga ginhiwat sa Minor Basilica and National Shrine of Our Lady of Mount Carmel. Ginpahayag sang obispo nga ang tag sa katumuluo, ilabi na mga pinuno sang simbahan ang magaatubang sa importante nga desisyon sa espiritual nga kabuhi. Ginlaragway sang obispo ang kaangay nga eksperyensya sa panawagan sang Dios kay David sa una nga libro ni Samuel nga isa ka kinaandan nga karnero nga wala ginalauman apang ginpili sang Dios. Paghangkat ni Bishop Timoner sa mga kaangay nga obispo kag mga alagad sang simbahan nga mas paumwaron ang pangsulod nga espiritual nga kabuhi kaysa sa pagguha nga imahen. Kaupod ni Bishop Timoner sa paghiwat sang Santos nga Misa sa Iligan Bishop Jose Rapadas III kag Dipolog Bishop Severo Carmare nga gintambungan sa mga obispo, mga pari kag madre gikan sa nagkatuhay nga religious congregations kag mga parokyano sang basilika. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Apple Queen Labrador, 88.1 Spirit FM Rojas. SBSK Report. Madamog nga salamat Alagad Apple Queen Labrador sa gindulang report diri sa aton nga pagpangalagad sa dugang naton diri nga mga balita. Sa abia balita turista nga hapon nakuhaan sang wallet sa Atatian Festival sa Kalibo. Credit card gingamit sa mga kawatan. SBSK Report. Nangin hindi maayo ang eksperyensya sang isa ka turista nga hapon na una nga kay gayunan nga makabisita sa Kalibo. Agud malantaw ang Ati-Atian Festival matapos nga mabiktima sang salisigang kag makuha ang iyang nga wallet. Ang mga kawatan gingamit pa ang iyang credit card kag nakatransaksyon sa naglabot sa 300,000 pesos ang balor. Sanig sa report, ginasiling nga nagikan sa Osaka, Japan ang turista nga biktima kag first time nga nagbisita sa Kalibo agud masaksihan ang sikat nga Ati-Atian Festival. Sanig sa panaysayon sang biktima, masako ini sa pagkuha sang video sa festival area sang may isa ka babayi nga gulpi na lamang nga may nagtapik sa iya nga sling bag. Wala sila talupangdan nga nakuha na gali ang iya nga wallet nga may unod nga driver's license, mga ID kag nagkalain-lain nga currencies nga nagabalor sang 40,000 pesos. Gabi pa nga ginkadismaya sang biktima sang matukiban nga gingamit sa mga kawatan ang credit card ni kag nakatransaksyon ang mga suspetsado sa naglabot sa 300,000 pesos. Sanig sa CCTV footage na nakuha sa mga otoridad, nakilaan ang suspetsado nga isa ka babayi na ginapatihan nga miyembro sang salisigang. Ginasiling nga may kakonsabo ini nga duha ka tawo nga nagaserbeng nga harang agud hindi matalupangdan ang ginhimo nga pagpangawat sang biktima. Padayon naman sa karon ang investigasyon sa kapulisan sa nasambit nga insidente. SBSK Report. Ay, Pinoy gid Namiang kamusta ng obra nyo da? Kano pa di karon makakadto mga turista o mga bisita? Taong una malang mga eksperyensyahan nila. Grabe ka tama, no? Anong tulod sinisilaman? Ay, kadamo gihapon. O, lantawa, manog dinagyang naman. O, atensyon da sa mga kalagad. May basta mga biyan kabuda nga mga turista, no? Mga bisita. Pandami yung nangadaan sila, no? Kita dari kapistahan sa Abril, huluya, no? Lain lang sa puntong ginhawa ta kapanami sang isa ka lugar, no? Labi na sa mga festival ta, no? Daw ginabaligya ta sa turista, no? Nga magkadto sila dari kay enjoying, no? Kag exciting katama sang aton nga may likuton. Lantawa, palain lang maabot sa punto mga biktima sila sa mga hindi maayo. Kabay pa, madakop or maayam na ni ang mapriso gid, no? Hindi nyo napagpagwaan namin sila, hindi napagpagwaon balahaw. Para hindi nakaliwat.
Alas 12:27 sa aton nga pagpangalagad. Sa katapusan naton nga balita-balita sa showbiz, Ira Lopez nag-react sa ginapasun ni regalo ni Mark Leviste sa ex nga si Chris Aquino. Para sa detalye sa nga balita, yara sa liwat sa line number 4, si alagad Apple Queen Labrador. SBSK Report. Ginatag ni Ira Lopez ang issue sa paghatag sang regalo ni Mark Leviste kay Chris Aquino. Ini matapos nga naging kaundan sang istorya online ang paghatag sang chocolates kag bulak ni Batangas Vice Governor Mark Leviste sa iya nga ex-girlfriend nga si Chris Aquino bag-o ini nga nagsalang sa isa ka surgery. Gilayon naman na ginatahag sang athlete content creator nga si Ira Lopez ang karon nga kahagugma ni Mark ang nagalaptang nga issue nga mahimo magbalikay ang Queen of All Media kag si Mark. Sunod diri nga hindi na dapat paghimuan sang issue ang tanan kag para sa iya wala sang problema ang paghatag sang chocolates sang iya nga kahagugma. Ginako man ni Ira nga suportado sini ang pagbisita ni Mark kay Chris sa ospital kag siya pa ang nagsili nga bisitahon ini. Sa tunga sa mga issue nagapabilin nga kalmado si Ira kag pangabay man sini ang pag-ayo ni Chris. Wala nagdugay kay ginpaathag sini nga ang bata ni Mark nga si Ronin ang nagpadala sang chocolates kag bula kay Chris. Sa matandaan nangin magkarelasyon sanday Mark kag Ira sa tung Enero 2025. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Apple Queen Labrador, 88.1 Spirit FM Rojas. SBSK Report. Madamog nga salamat alagad Apple Queen Labrador sa gindulong reporter sa aton nga pangalagad. Kagamuyan tupan ang kaundan sa aton nga pagbalita subong adlaw sang Miyerkules pet sa 21 kita sa bulan sa Enero 2026. Bago kita magtakop ginapaabot agad aton nga pagpanamyaw sa kay Ma'am Diana Baltar Flores. Good day ma'am, salamat gid sa pag-upod diri sa aton nga palatuntunan. Pag sa makalagad naton nga nagapamati kanilang tao manda subong no kay Ma'am Nepet sa Nismal kag kay Sir Gaspar Divino, Ma'am Bane Barredo. Mayungod to lang sa inyo da tanan-tanan no. Kag of course kinapabot naman naton nga pagpanamyaw sang malipayon nga kaadlawan sa ato makalagad kag best friend nga nagasaulog sila kadlawan subong. Especially kay Father Ramil Bigkas. Happy birthday Father Ramil. Kag salamat sa palan nga suporta kag palangga no diri sa Spirit FM Rojas. Sa aton nga mga best friend kay sa ulog man sila kadlawan, especially kay Sir Minrado de la Cruz, happy birthday sir. Kay Manoy Ramuel Barrientos, happy birthday lang da noy. Kay Ma'am Josephine Valencia, Ma'am Jenny La Cuarta Mariano, kay yan dagaling kwan ni alagad MJ no? Happy birthday kay alagad Michael John Inyon nagasaulog sa ikadlawan subong happy birthday kid. Kay Celsa Mendoza Chodosyo, happy birthday man. Kay Sir Armer Albanias Alcorano, happy birthday man. So sa inyo makalagad kagabasron, happy birthday. Kabay papadayon nyo gid no nga maabot ang mga kung mabaton ang mga grasya kag bugay para sa inyong padayon nga pagpangabuhi. Kag of course ginapaabot naman naton nga pagpanamyaw sa ibang paginaton nga makalagad nga sa ulog sila kadlawan subong. Sakay alagad si alagad Marsolas nagasaulog masikadlawan gali happy birthday. Kag kay SB member Jonel Beatriz Beltran sang President Rojas sa classmate da, happy birthday kay Sir Jonel Beltran, happy birthday kid. Kag kabay pa no makatilaw kami sa imo pamahaw sa masunod nga klase. Sa tanang makalagad naton sa ulog sa ilang birthday, mansari, day sari, happy celebration sa inyo. Mayroon lang sa makalagad kag best friend naton dira sa may Honey Carinderia sa mga wala pa kapanyaga. Kadto lang kabuda makalagad sa Honey Carinderia no, dari sa Lawaan, Rojas City. Kung seafood naman na pangita nyo, dito na kadto lang kamo dira sa may Nanam o kung sa Reese's Grill and Resto. Ang Nanam ara sa may People's Park, ang Reese's Grill and Resto malapit sa may San Antonio. Kadawi kag pamatudi ang manamit nga luto ni Chef Joel Patugalan. Kung dessert naman na pangita nyo, dira kamo sa Jack's Coffee, loyo lamang sang Reese's Grill and Resto. Pwede man sa Bread Basket,
May mga branches diri sa syudad sang Rojas. May utuman sa makalagad naton dira sa may Bath and Body Car Wash sa unhan sang Banicatulay. Kung gusto niyo magpatinlo sa mga salakyan nyo, kadto lang kamo sa Bath and Body Car Wash sa unhan sang Banicatulay. Kag kon gasolina, diesel, crudo, pa-change oil sang salakyan naman ang ginapangita nyo. O, tari na kamo sa Lawaan Petron Superstation and Car Service. Owned and managed by Sir Mati, Ma'am Christine, and Saver Viterbo. Tari lamang ina sa may Crossing Seminary, Barangay Lawaan, Rojas City. Kag kon bitamina kabulong na pangita nyo, dari na sa Jam Pharmaceuticals and Drug Store. Sa tabok lamang ina no sang entrance ng Capiz Doctors dari sa Lawaan, Rojas City. Shout out lang da kay Noy Ninyo kung sa Family Morales. Kag kung di kalidad nga balay kag duta na pangita nyo, hindi na magduha-duha pa, makigangot lamang sa JP Orleans Realty Development Corporation. Andagid sila magbulig sa inyo gud matuman sa kamaayo pulido kag di kalidad nga balay kag duta na makasigurado kamo nga bugos nga pamilya, makapuyo nga malinong kag matawhay. JP Orleans Realty Development Corporation. Kag ginapaibalo lang sa ato makalagad sang Holy Trinity Divine Healing Ministry. Ang may pagaywaton sila nga misyon sa sining nga maabot nga Sabado, Enero 24, 2026. Sa kinat-uyan, maayon Capiz sa St. Joseph Husband of Mary Mission Station sa dalom sa pagdumala ni Father Brent Larissa. Magasugod ang registration alas 8 to alas 9 sa aga na pagasundan sang Santo Rosario. Alas 9 to alas 10:30 sa aga mayara sang hinunanon tuhoy sa 10 Commandments. Alas 10:30 to alas 10:45 sa aga, Joyful Song. Alas 10:45 sa aga to alas 12 sa udto, may hinunanon man tuhoy sa mga reminders na sa healing. Alas 2 sa udto to alas 1 sa hapon, panyaga. Alauna to alas 1:30 sa hapon, Joyful Song. Alauna 1:30 to alas 3 sa hapon, 7 Capital Scenes and kag Holy Virtues. Alas 3 to alas 3:30 sa hapon, 3 o'clock prayer. Healing kag praying over upod no kon upod diri ang relics sang aton nga mga santos. Kag alas 3:30 sa hapon to alas 4:30 sa hapon mayara sang santos nga misa. Salamat kinaagdagi naton mga kuturan nga magtambong magpasakop sa sining misyon sang Holy Trinity Divine Healing Ministry sa mabot nga Sabado dira sa Enero 24, 2026 dira sa kinat-uyan no sa St. Joseph Husband of Mary Mission Station, kinat-uyan, Maayon, Capiz. Wala na tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad sa tanang upod sa aton nga akon sa aton palatuntunan. Madamo gyud salamat kag kita ay kita sa liwat. Sa pangalan na lang sa aton station broadcast team nga ginapangunahan sa aton na lang doon nga Arsobispo, the Most Reverend Victor Bendico Didi. Sa ating station manager, Reverend Father Mark Cranflor, Technical Director, Alagad Mingming Hueco. Partner Technical, Alagad Penny Dalida. Kaupod man sa itong mga technical staff, Alagad Ana Marie Ledesma, Alagad Albert kag Jonas Pastrana. Nangin kaupod nyo sa pagkalagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tao ni sa Alagad Real de la Rosa nga nagasiling. Hindi importante kung gamay ka o kung dako, taas man o kunubo, basta sa masakit ikaw gid lamang mapailayo. Kung iyong pagtuo, hantop gid sa makaak. Maayong udto kag God bless Pilipinas. Matungod nga balita, tampad nga serbisyo sa tagsa-tagsa, komentaryo na wala nga pangontra. Sa balita, serbisyo kag komentaryo, Spirit FM ang bahala sa panyagan nyo. SP na, SK pa. Spirit, balita, serbisyo kag komentaryo. SPSK sa Spirit FM Rojas. Sa mga pinalangga namon nga kaalagad, kamo nagapamati sa 88